Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and
Mayong hapon sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, welcome naman sa itong pagpangalagad sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life, Hulyo 10 tuig 2020. And again, thank God it's Friday. Ang aton man mga kauturan dira sa nakambal ni Tita Wilma, updanay kita tubtubtak na alas 3 sa sininga hapon. Ang aton pagpangamusta man sa inyo kung bala nakapanyaga na kay daw manayanaya na ang mga nawong tungod nagasulusan dig na kang nagahilay-hilay sa inyong mga pulungkuan. Iban nga panutpik pa daw, kailang na ate may bilin pa da panyaga. Okay, sa iba naman naton nga mga kauturan sa merkado na kay ti subong masako-sako sila ang iban ginatabunan na nang baligya para makapungko-pungko kag makapiyong-piyong sang makadali, o kung maka-relax hingalit ang lawas para may energy naman karon sa pagbaligya maghapunano na, di ba? So sa mga dalag kong merkado diriya sa siyudad sang Bacolod, halin sa Libertad Public Market, sa Central Market, pagkito sa Burgos Public Market. Hi and hello lang sa inyo. Halin kay Tita Wilma. Sa ito naman ng mga drivers, sa ito mga motorista, sa mga dipasahing mga salakyan, ang mensahe sa gihapon ni Tita Wilma kag pahinumdum sa inyo ang paghalong sa pagdala sa salakyan kag paghalong sa inyo kaugalingon tungod padayon kita sa karon sa pagpakig-away kag paghatag man proteksyon sa aton kaugalingon against COVID-19. Hindi talang pagkalimtan di makita taman sa mga dipasahing nga jeep o kon sa mga taxi nga nagabiyahe nga no face mask, no ride, di ba? Halong-halong lang da. Kung wala man lang tahimuon sa liwat, pahanumdom, dire na lang taanay sa aton balay. Di lang kita hagay pa lagaw-lagaw o kundi magkadto. Para nga, save kita, save man ang aton pamilya. Kaya daw ti masulo-subo iya ang may dumduman ninyo kay naging hatag nga balita ni Action Doril, no? Kay Action Rex kantong sa BBB kay na tong mga construction worker to sa may Bonifacio Global City. Sa may Taguig nga nag-positive. Sobra to ang sobra to tito 327, di ba? Kaya ang gin-test mga 691 mo. Nan. Construction site ina. Dira nagatrabaho ang mga construction worker. Kaya saron mo nga amusin na kadamo. Sobra 300 ang nagpositibo. Ang hambal gani sang alkalde sang Taguig City nga si Lino Cayetano, amo inang nangin rason kun nga hinali nga saka ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Taguig sa mga nagliligad nga adlaw. Kaga magluwas man sa construction site dito sa may Bonifacio Global City, 4 man ka lugar sa Barangay Lower Bikutan ang hugot man, istrikto man nga ginamonitor sa karon natungod sining COVID-19. Kag ti hambal pagigisang alkalde no ni Cayetano nga siling ti ila na ginapaabot ang pagsaka pagisang kaso sa ila lugar tungod sa agresibo nga testing nga ginapatigayon sa karon sa city government. Kita, diri sa Metro Bacolod, pasalamat kita, pila kaadlaw, 0 ang positive para sa aton. No? Pasalamat kita sina, kay makita naton ang kooperasyon sang tanan. Di padayuno naton ina. No? Ang mga nagadugang sa kaso, ini mga LSIs naton, di ba? Mga locally stranded individual, kag ang pila man naton ka mga OFW nga nagabalik diri sa aton sa probinsya. Pero sa gihapon sa nahambal na naton kung may ara pamilya, miyembro sang aton pamilya nga magabili kita mismo suportahan naton sila at ipanaw naton sila, protektahan naton sila. Paagi man sa pagprotektar sa gihapon sa aton kaugalingon hatag proteksyon. At sa aton kaugalingon tag sa kamiyembro sang panimalay himuon tagin hindi ta na iya maguntat, di ba? Yes, Tito, kapin pa tong ini mga LSI. Pero
ang kongresista balas ng Iligan City nagapangabay sa yung istriktuhon gid sa IATF, no? Ginapay istriktuhon gid sang IATF kung ining interagency task force naton ang pagsulundan para sa pagpapauli bala pagpabalik sa ilatag sa kalugar sining mga LSIs. Dapat sunod sa iya nga i-review sang IATF ang guidelines sa LSIs para masiguro nga ang mga nagabalik nga residente sa ilatag sa mga probinsya hindi carriers ng COVID-19. Kinahanglan siling niya nga ang may mga negative results lang gid amo magpaidalom sa PCR o kunining polymerase chain reaction diagnostic test amo yang pahanugutan nga makapauli sa ilatag sa kalugar kag hambal pag niya para masiguro ang paghalong nga hindi madala sa mga LSIs sa ila tagsa ka mga probinsya ang virus ilabi na nga nagapaidalom pagid sila sa rapid test kag ginapahinugutan nga makapauli na kag pagkapauli na dira pag imhebaluan nga positibo gali sila sa COVID-19. Di masakit-sakit kang masubo-subuin na. Kaya tisiling niya ti pamatuod ya halin mismo sa data sa DOH mga DOH regional offices nga nagapakita hindi iya mabakod nga basihan ang resulta sang rapid test bisan nag-negative results sila papaulion ng mga LSIs kag OFWs kag ti pangabaya pagid buligan man ang mga LSI kag OFWs nga tagaan sang husto nga isolation kag quarantine facility samtang nagapedalom sa test antes sila pabalikon sa ilatag sa man ka lugar. So far, so good man. Kay tiyang sa aton diriya sa Metro Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, wala man niya ginapabayan sang aton sini mga local government units ang aton mga kauturan. May-ari ko di ba lang nakuha nga item nga nakitaan ko balaya ang ido. Dito ni sa may sa may Colombia. Gintawag ni nila delivery doggy. Di nakabuligid siya sa isa ka shop sa Colombia. 8 years old ang ido. Ngalan niya si Eros. Siya among naghatag sang delivery service samtang libot iya sa mga dalanon. Pila ka beses na sa sulod sang isa kadlaw libot niya sa lugar sang Medellin, Colombia. Kay ti makitaan malinong, matinong, wala sang tao sa dalanon tungod man sining COVID-19. So, gamit ang iya sini mga ngipon, dala-dala ni sang ido nga si Eros, ang isa ka straw basket, nga may unod iya nga utan, may prutas, may packaged foods, ginadalayan na sa mga customers ang isa ka mini market nga El Porvenir. Ang mabantong lang gid sang ido dirabi ninyo tweets kag message makita lang gid niya sa iya siniulo kay tigay mayara ang ginapang attach sa iya nga mga messages mo na amo nagbayad sa ido nga ina isa ka labrador chocolate labrador si Eros. Siling gani, isang tag-iya nga si Maria Natividad Botero, siling niya ginabuligan niya kami para nga mamintinar ba lang social distancing. Siling niya kag nanamian man ang amon mga customer kon ang amon sini hinuptanan nga ido mo magdulong sang ila sini nga order. Ti bata na yan ni Botero, amo na ang nagatipan sang ido na hasta nga natuigan, pila ng iya sini edad, kag napuslan nila kay tinaanta na nila mo, di ba? Kag sang pagbukas na nila sang mini market dito sa Hilltop sa Philippines, nag-umpisa man nga ginadala kag ginabuligan ni Eros and Botero kag kabataan nila sa pag-deliver sang ila sini mga balikya. So do ka nami man ang hindi lang yang mga taong nagabuligay kundi makita man naton nga aton mga hinuptanan nga mga kasapatan kun aton maanta kag aton man mapabatsyag nga importante man sila sa aton kag mangin kabahin man sila sa aton kabuhi ara man sila nagaupod sa aton, di ba? Yes. Kag ti sa Palawan, congratulations, best island in the world na naman. Actually,
Natagaan na ni awards sang 2013, 2016, kag 2017. Pero gin-post naman agad isa diya sang Department of Tourism sa ila ni Facebook account. Kag Best Island in the World para karon nga tuig. Inaging pagwa sang New York-based travel website. Matapos nilaging pagwa ng listahan sang World's Top Island Destination. Di ang Palawan nakakuha sang 98.94 nga score halin sa mga readers. Kag syempre ato nakasaad sa Travel and Leisure writer nga ginhiagon sulat ni Sarah Clemens nga bisan suno sa iya kabudlay nga labuton ang nagkalain-lain nga parte sang kalibutan once gani ang mga travelers makaabot sa gusto nila makatuan, especially sa Palawan, nga sa diin makadive sila sa World War II wrecks, maka-explore sila sa old-growth rainforest, kag makabugsay sila siyempre makabugsay sila, sakay sila sa baruto, di ba? Kaya makabugsay sila sa mga ginakabing nga world's longest subterranean river sa may Puerto Princesa. So, bugal magyapon sa Pilipinas, di ba? Bugal na ito nga mga Pilipino. Isa man ka lugar, diri sa aton sa pungsod, nagapabilin iya nga pinakamaayong nga isla sa bugos nga kalibutan. Tourist hotspot sa gihapon, nagapabilin ang Boracay. Rank 14 siya, no? Kag nagapangalima sa bugos nga Asia. Ay leuna 41 Action Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay man titaway ang aton sa ni panahon. Hindi naton maintindihan ang aton na matahuman nga lalentunon from Jack Jones, Somewhere My Love. Somewhere my love, there will be songs to sing. Although the snow covered agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan, padayon Aksyon radyo. Yan isa ito man dira mga late tuners sa liwat. Na mayong hapon lang dira, especially sa mga nagupod sa ito sa Facebook Live. Pwede kita dira ikaw of the night, tubtub-tak na alas 3. Pwede man sa itong website. Malag-in lang ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pag sulod nyo da, may da live na gapula na. I-click mo lang na of the night kita. Kag sa YouTube man. Search nyo lang sa YouTube. Action Radio Bacolod, This Is My Life. Yes, up na sa gihapon kita ni Tita Wilma tubtub-tak na alas 3. Pero sa mga nagapamangkot, galitawi sa dalagan sa itong panahon, dito sa Southern Mindanao, medyo mabulubog na. Inaitungod man sang ITCZ, yung Intertropical Convergence Zone, di ba? Kag
weather forecast ng pag-asa tungod sa ITCC, lapta-lapta nga pag-ulan ng ilaya may eksperyensyan dito. Pero magadala naman sa mainit kag mapayang nga panahon sa diko nga bahin sang pungsod ang easterlies. That's why nga kita diri although nga magulugal umo na nga aton kalangitan, mapaang, mainit ang aton mabatyagan. May pagulugalom, di ba tawe? Yes. Pero may posibilidad man nga maka-eksperyensya kita nga mga pagtupa sang ulan sini nga hapon or karon sa gabi. Inayadulot naman sang localized thunderstorms. Kag wala man sang ginapaabot nga walay nga panahon nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa sulod sang 3 iya ka adlaw. Relax lang kamo dira kay si Tita Wilma magabalik sa pagbasa sa aton sulat sa sini nga hapon pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sing banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang ito na Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Siyempre, ang produkto nga may US FDA Seal of Approval. Kag para man sa ito mga kauturan nga may infection sa baga, may mga lang infections o kung let's say pulmonary diseases, nami ini siyang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kay nga may alpha mangosteen ini siya, may beta mangosteen ka garcenon B nga ara mismo iya sa tea nagaupod. So iya na gina masiling ginatupok bala no ang mga kagaw sa inyo sinibaga nga amo man ang ginahalinan sa pag-angkon sang TB o kung tuberculosis. Showing me where I belong. You were there. Gagahimuon gid lang na naton adlaw-adlaw, isa lang gid katibag. Ha? Isa lang gid katibag para sa imo sini ginabatsyag, ang imo man pag-ubo, no? Ang imo pagsipon, ang pag-develop sining mga virus, bacteria, kag mga fungus imo sini lawas, no? Isa katibag para sa isa ka tasa sa mainit nga tubig, ipabilin mo sa 3 to 5 minutes, takpan mo. Pagkatapos kuhaon mong tibag, pwede mo pa magamitan sang tubtub isa ka litro nga mainit nga tubig na pwede mo pa ma-share ang benepisyo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa bugos nga pamilya. Tandaan lang gid naton, ini ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect para sa mga infeksyon sa inyo sinibaga, sa inyo mga ginabatsyag sa inyo pulmon. Pwede natin mabakalang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea dira man sa nagkalain-lain nga butika sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Kag Tita Wilma, ari man available sa tanan nga Sincere Drug Store, tanan nga Wakong Chinese Drug Store, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Oh, mayong hapon lang da kay Inday Margie Duran. Mayong hapon pa shout out na lang ta sa family. Duran. Salamat gid. Margie Duran Tumanse. Good PM, monitor lang kami di si Values Family sa Kalumangan, Inday Ivy Alvarez, Councilor Vicoy Havillana, kag sa mga taga-Purok Paho, Barangay Dulaw Bagos, salamat Gijan Acosta, kag salamat man Philip Canalon Zagay, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamalang, nag-upod man sa aton. Thank you. Marilu Trevilla Catinoy, good afternoon, Action Tita Wilma Sugaton. Yes, salamat man sa inyo. Kag syempre sa nag-worry sang ila skin, nga kinalan magputi, mangin makinis malungok, kag mahamis ang inyo sinisupat. Ang ito naman celebrity kojic soap. Kay ini ang may kojic acid nga accepted worldwide. Nagabuligid. Panasang mga pinalian sa inyo guya, sa inyo man panit, mga pinalian sang kung ano man nga mga pilas-pilas o kung itom-itom na mga pikas-pikas pagidamat-amat sa gina-fade hasta nga mapaklas, ina nga mapanas nga mangin mahamis ang imo sinisupat. May mga pikas-pikas nga sa dugan di sa butkon mo, di ba? Kag sa mga nagaedad-edad naman para mangin looking younger ikaw. Always be there. Kay ti, kung nagaedad ka, nagamatamat man sa ang imo sa skin, kinapahugot sa celebrity kojic soap ang imo sa skin. Gamiton mo lang pag paligo mo, alin sa aga, gudya. Sa aga kag sa gabi mag half bath ka, habunan mo sa celebrity kojic soap, bilu mo lang sa alin sa guya. Yes, pagkato sa bugos nga lawas, ipabilin mo sa sulod sa 2-3 ka minutos antes mo bulon. Pero unahon mo ginang mo siniguya. Kay ti kabadon man kita nga very sensitive ang aton skin sa guya, na? Yes, kag mabakal naton ina sa mga tsindahan kag butika man dira sa inyo lugar diri sa amon sa siyudad sang Bacolod, available sa mga butika sa atubang sang
Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital kag sa kilid din nga mga butika. Adaman sa Jex Marketing sa idalom sang Action Radio kay Miss Eva Sangko. Okay? Yes, Tita Wilma, relax na ani ka mo dira. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay sa buhay ay ganyan. Ang aton sinibasahon nga sulat sa sininga hapon, nagayuhuman si Tito Wilma. Halin gyapon diri sa aton messenger, nga isa-isa lang anay mga anak ha. Gani sa inyo dira, sa gusto man magpadala sa mga istorya sa inyo mga kabuhi nga nakahatag sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man, problema nga luyag ninyo pa ngayon sa personal advice ni Tita We, pwede lang ninyo ma-message sa aton, no? Personal nga Facebook account. Tidira, kung makita, pangitaon mo lang da. Kung may FB account ka, search mo lang, Wilma Antupina Sugaton, tapos kita mo da, send message, click mo lang na, dira ka. Sulat kang isend kay Tito We. Kasi Tito We lang na iya makabasa. Ha? Pwede mo man mahinagong imungalan kag lugar. Kung hindi mo gusto, nga basahon na ito on air. Diba? Okay, Tita Wilma. Hindi makayuhom ka man, pero guba ang iya sinirelasyon sa iya sini boyfriend. Pero hibaluon naton kung ano ba lang kaundan sining iya nga problema. Gapatawag siya kay Inday Sally, no? Kag ang mensahe ni Sally nagasiling, maayong hapon, Tita Wilma. Try gid ko nga ma-send ko ang akon problema sa imo. Maayong hapon man sa mga nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, may nobyo ko. Tawgon mo lang siya kay Chris. Mas 6 months na ang amon relasyon. Antes pa man, nag-lockdown tungod sa COVID-19. Si Chris, tita, gwapo, gentleman, kag masiling mugid nga huwaran, nga boyfriend huwaran gidya. Tagualang ko sa akon ngalan, Sally, 22 years old, kag please lang, hindi pagbasaha on air, ang akon account. Okay. Si Chris, tita, permigi na sa office namon. Kay close na sila sang akon supervisor sa akon ginaobrahan. Diri kami nagkilalahay. Sang ulihi, okay man lang sa akon. Kag isa ka bes, gin-invite ako nga maniyapon sa gwa, nagpasugot man ako. Kag didto siya nagsugod sa pagpangaluyag sa akon. Kung tan-awon mo si Chris, very neat gid siya sa iya kaugalingon. Nami pa magdala sang iya uniform. Butingon alangayan, guro, ha? Kag nataypan ko gid siya, tita. Didto may nag-umpisa ang amon relasyon. Pero, may bagay ako nga na-notice sa pagligad sang panahon. Daw may lain ako nga
Dungol-dungol nga batay. Sorry. Hindi may nahaklo sa kuno nga hangin nga hindi nami, no? Undesirable. Kasi ganon, no? Sa iya nga paginhawa. But silingon day kuha na lang bad breath, no? Bad breath man siya. Okay. Ginhambalan ko siya pati sinata. Kag after sa to mga pila ka adlaw kag weeks, nadula man ang bad breath niya. Pero samtang nagadugay, nga nagakitaay kag nagaopdanay kami adlaw-adlaw, mabatsyagan ko nga amat-amat man nga nagabalik ang mabaho niya nga paginhawa. Sang ginhambal ko liwat sa iya, ginmuno ko gid tita. Why siya katingog, pero makita ko sa iya face, naakig siya. Pero kanami man sang approach ko sa iya, Tita Wilma, constructive man. Abi mo, lockdown, break kami nga duha. Ginbaton ko man, bisan sakit sa balatyagon ko, Tita Wilma. Subong gakitaay kami sa office, gatulok lang siya sa akon, kag nag-message siya sa akon nga naga-say sorry. Pero ang hambal ko sa iya, tapuso na lang namon ang tanan. Galing ta, sige-sige man, ang iya padala sang message sa akon. Ano man, batunon ko pa siya bala liwat, Tita Wilma? Inday Sally. Ay nga mga anak mo. Okay, kung lang tawon bala na ton, ang concern diri or ang punto sang iya sulat amo ang personal hygiene sang iya sini boyfriend, di ba? Yes. Inday Sally, una-una na sa tanan, salamat gid kag maayong hapon sa imo. Kag makasiling man kita nga hindi ordinaryo or hindi man ordinaryo, pero ti amo niya ang problema mo. Bot silingon gintagaan mo gid panahon, kag himo mo gid siya nga problema tungod concern ka sa iya, kag tungod sang balatyagon mo sa iya. Nag-break ka mo. Lain pagid. Kay pag lockdown, wala ka mo communication, tapos kita ay naman ka mo kay amat-amat naman nagabalik iya kita sa trabaho, ara naman siya nagakadto, nakita mo naman siya, kay nagpabatsyag naman siya, di ba? Kung pamangkot ka kay gusto niya nga makig-reconcile sa imo, inday, ang liyabe ara gihapon sa imo. Final say, ara sa imo. Kung gusto niya nga makig-uli sa imo, makig-reconcile sa imo, mabi nga hindi. Ha? Kung palangga mo man lang siya. Ha? Kaysa sa nahambal na naton, ang isa katawo nga nagahigugma, batunon niya ang tao nga iya ginahigugma kung ano man siya. Di ba? Okay. Kung mabudlay para sa imo, batunon ang iya diferensya, do hindi mo gid siya matake, do hindi mo gid matulong, depende sa imo. Pero sa nahambal na naton, kung love na gani magsugod, hakso naton ang diferensya sang tao nga aton ginapagkamahal, di ba? Tunan naton nga maka-adjust, kag tunan naton nga makabulig sa iya sitwasyon. So sa imo sitwasyon, ikaw ang makabulig sa problema mo sa iya. Bad breath. Ano man lang na ano man lang na, hindi kinahanglan gid man, dugay-dugay ka pa toothbrush, di ba? Pagbugtaw mo sa aga, pagkaon mo, di ba? Every after meal, kung sa office, pwede ka man gyapon magka-toothbrush, di ba? Before ka magpauli after office hours, pwede ka man ka pa toothbrush, kasi makita ay ka mo sa girlfriend mo. Kag pagkatapos sa gabi, antes ka magtulog, di ba? Kag kada mo may ara man nga ginagamit nga ginagargle.
Kay basi may problema siya sa iya nga mga ngipon, damo factors nga naga-trigger sang pagbaho sang paginawa sang isa ka tawo. Kung hindi siya madala sa pag-toothbrush, kadto ka sa ano, buligan mo siya, girl, di ba? Buligan mo siya, kay love mo mo. Oh, in case gid man nga batunon mo siya. Kay ti nga, kung nga nag-decide sa mag-break sa imo, kay na-insulto to siya, kay ginhambalan mo siya mo, ginhambalan mo siya liwat na tungod sa iya bad breath, pero ti suno sa imo constructive man, so iya siguro na-realize nga insakto man ikaw. So, after sang lockdown nga wala ka mo nagkinitanay, subong naman nagpapatyag siya, na-realize niya nga husto ikaw na kung mabugat gid siya para sa imo, na nagapangibabaw ang imo balatyagon para sa iya, buligan mo siya, painchindihon mo siya in a nice way, di ba? Nga kay amoton hambal naton kinanglan gid man basta ga-work ka, kapin pa kung dalaga kag soltero, estudyante ka, ay kinanglan gid ya personal hygiene, wala ka body odor, kung may ara gid man ba pamangkuta si mama, pamangkuta si nanay, si tita nga mag-share sa imo para kay nga palayuan kaya gwapa ka man or gwapo ka man, ay palayuan kagidya sa mga friends mo. Mayo lang kung mga friends mo bala nga concern sa imo, pero kung friends mo gani nga nan kaluluoy kaki, di ba? Na. So kinahanglan lang gidya mga babae, mga lalaki, kabataan naton, adlaw-adlaw paligo gid, adlaw-adlaw kiskisan gidya tawo. Hindi scrub gidya bilong nga lawas, especially ang inyo underarm, di ba? Ang inyong mga luko-lukoan kinahanglan. Kag ang diring tangkugo ninyo, likod ni bala nga parts ng aton ulo, kinahanglan kuskusan gina siya sang maayo. Di ba mga anak? Kinahanglan gid. Okay, balikan ta si Inday Sally. Kung hindi madula ang bad breath ni Chris, na bisan ano nga mouthwash ang iya gamiton, na partista we. Bisan ano nga mouthwash or freshener ang gamiton niya, wala man diferensyang iya unto, basing iya gums kung wala man, pero ma-confirm mo na, girl, dala siya bala sa dentist, ipa-examine ang iya sini nga mga untong iya gums, pero kung wala pagyed, may something wrong inside sa iya. Na, kung wala pagyed, abi mo, kung himuon mo na, isa na ka pamaagi sang pagpakita mo sa iya, sang imo concern, kag sang pagpabatyag sa isang imo love. Kaya kung palangga mong isa ka tao, syempre, di ba? Himuon mo ang tanan para mangin maayo man siya. Hindi lang para sa imo, kundi para sa iban man. Sa nahambal na ni Tita Wilma, kung wala problema sa iya ba, halin sa iya ngipon, pagkadto sa iya gums, siguro amo na ang mag-suggest ka naman sa iya nga magkadto sa doktor, espesyalista. Nga maghambal amo ng problema sa iya para matapos na ang bad breath nga ina. Amo na niya suggestion ni Tita We. Kay may ara ta na sa college days bala, no? Nagpa-thank you pa. No? Nagpa-thank you pa siya sa ulihi. Kay dito nahibaluan may problema siya sa sulod sang iya tiyan. Sa intestines, I think na. Pero siguro okay naman. So wala sang malain kung komentahan ang tao nga may diferensya nga makaguba sang iya personalidad sa isig kapareho basta sa husto lang nga pamaagi. Inabalang approach nga makapaayo para sa iya nga feeling niya. Ginabatsyag mong iya sa sitwasyon na nami na siya. Inday Sally, siguro amo lang na iyang akon matugda sa imo. Kung gusto mo, kating pamangkot mo, balikan ko siya tawe, pamangkot ang kaugalingon mo. Ang love mo, ara pa? Pamangkot na bala. Kung love mo pa siya, buligi siya. Na, buligi siya, kay palanggaon kagid niya. Kung madula inatanan. Di bala? Yes, Tita Wilma. Kag para man sa imo, syempre, ang imo man ginpangabay nga ang bahay nun, hindi na bali ko no halin kay Bugoy.
na ikaw ay di na magiging akin. Lang kay tamis ng iyong Okay. Para kay Inday Sally, salamat kid kagarang ginapangabay mo gid nga ang bahanon, ha? Well, anyway, thank you, good girl. Kung mag-decide ka nga buligan siya, buligi siya sang husto, di ba? Ben Joseva, thank you, kid. Hello, Tito Wet. Tamiyaw ko lang taga City Mayor's Office, Sectoral Concern. Kay Yum Yum, XZ. Kag ako nag-live subong tanaw sa imo program. Jocelyn, Song Comedia, salamat gid. Nanay, we watching here from Country Homes, Lian, Elivay. Ay, yes. So, kay El. Kay Elvay. Kiss mo lang kita kay baby. Kay baby. Kag kay Lola. Okay. Mayong hapon tawi monitor kami Sharina Heights, regards Fortaleza, Mendoza, kag Westna family. Halini na kay Inday Mary Ann Fortaleza, na? Inday Girly May atong Zalazar. Good afternoon, thank you kids. Salamat sa pag-upod mo kay Tita We. Hehehe, sila niya. Nakakadlaw man ko sa kapadala sang sulat ba. Baking soda balata nami gidya 3 times a day. Kada toothbrush siya butangan niya ang branded, hindi, ang toothpaste na. Suggestion Inday Sally, ha? Butangan, habang ni Inday Girly May, ang toothpaste na, butangan niya baking soda. Ka-effective man ina. Thanks, girl. Okay, tawe, good afternoon lang, watch lang ko di. Leonessa Elban Buena, monitor lang, sign on to sign off sa barangay 35. Madamo gid nga salamat. Dali lang gid bala tawe. Mayari ko din na si Platan sa hotline mo. Siling niya, good PM Tita We. Ara lang sa letter sender. Taga i-chance ang diferensya baho man lang regaluhi lang siya. Same sila brando. Toothpaste na lang himuon ko, ha? Kag sipilyo, toothbrush. Kung palangga mo, bisan ano pa na din ito, na ano pa na ang iya sitwasyon na buligi siya maluoy ko maahay maluoy ka sina Tita We. Amo malang na ang ma-advise ko, Mr. Katawe, aman siya internet ang wayang face to Barangay 3 Himamaylan City. Mayong hapon bo, salamat gid sa inyo dira sa mga taga Himamaylan. Yes, mayong hapon ang eton man pagpangamusta. Dira kay Nini, kay Nini Kabato, salamat gid. Hindi ko na madalan. But anyway, thank you from the bottom of my heart. Bye.
Di ba tawa, yes, nakanabaw mo lang sa kalipayan, tabi, na? Miss 900, ay kanami sang iya nga FB niya, ang iya FB account to. 1900. May hapon Tita Wilma, tamyaw ko lang ang sinekota sa Bacolod. Timing ginta tagiti ang kainit. Yung timing gid gatagiting kainit amo pa pag brown out. What's live na lang ko sa imo. Salamat gid. Yes, kay Antonio Beronio, salamat. Panalas 2:15 na. Anyway, okay lang ina. Relax lang anay ka mo dira. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila naton ka mga commercials. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga Pagkatapos ang mga ini. Sample block. para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Ang primarya nga sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala sa malay ni side effects sa ito ni kayong lawas. The only oxygen capsule nga nagabuligid sa pagpapagsik sa nga mga cells para nga magbaskog nga ito ng immune system. May inugbato kita sa kun ano man nga mga bacteria, ano man nga mga virus nga makahalit sa aton ikaayong lawas. Siyempre, kinanglan ng immunity tabaskog, di ba? Pagbugtaw sa agat, tapos natin gargle o pangalimog, Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilin. Pero siyempre, kung may problema kita, na may ginaantos ka nga, masakit 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamang ko tanong sa imo ginabatsyag, kag sa aton produkto, arang aton Dr. Pinoy hotline, 441-1299, kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mapagkalinis sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Jennifer Miniosa, thank you so much. Ha? Salvacion Balero, hello Tita Wilma, sa wakas nakita din kita live. Dugay na hindi kita nabatian sa radyo kay wala ko radyo, mayo lang may cellphone ako nakita. Batian pa. Salamat gid. Thank you, ma'am, sa imo. Salvacion Balero, kay Joanne Cabaya. Mga ka-aksyon, may breaking news, di ba? Breaking news, Philippine House Technical Working Group recommends na ang Technical Working Group sa manubo nga panalgan sang Kongreso nagarekomendar sa pagbasura sang franchise application sang ABS-CBN. Hulak kita dira mga anak, baw na numay. Pero abi ninyo ang aton sa ni Catholic Bishops Conference of the Philippines ukon CBCP pagi sa executive, no? Ang CBCP executive nga si Marcelino Antonio Maralit Jr. nga mong Episcopal Commission on Social Communications Chairman. Nagapangabay gid sa membro sang kamara nga magboto according to conscience angot sa application sang franchise sang ABS-CBN. Kabalugid kita kag yes isa man kita sa nagasuporta iya sang pagpakig-away sang ABS-CBN ina personal man ni Tita Wilma nga opinion kay tudtulan taon tabalang kalingawan sa nga
Ay ko, mga anak, hindi na napagpadalmiti tawe. Alas 2:40 na nga to na horoscope. Karon tapos karon. Pero tingakon mga tigulang aton mga hubines da nga nagareklamo ay ho. Di na kuno si Cardong hasta subong ay pakabalik. Okay, horoscope dito we. Karon nga adlaw Biyernes Hulyo 10, tuig 2020. Sa mga nagasaulog sang ila sini birthday karon nga adlaw, happy birthday. Kay Jocelyn Sugaton, sa akong sister-in-law, happy birthday ning, na? Kag sa Ayton man alkalde diri sa siyudad sang Bacolod kay Mayor Evilio Leonardia, happy birthday. Yes, good health. Kag more blessings sa tanan. Okay, nga nag-celebrate sang ila birthday. Cancer nakita Tita Wilma. Ang mga cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22 tungod sang kataka mo sa imo ginahimo. Isa ka kalingawan ang posible, matagaan mo atensyon karon nga adlaw. Ang imo man kagustuhanan sa paglingaw-lingaw or desire mo, amo nang nagapanguna sa pensar mo iya sa sininga hapon. Kag may kahigayunan man nga lingawon mo kaugalingon mo, kung may negosyo ka medyo hina-hinaan na yung income sa bunga adlaw. Maswati mo nga mga numero 9, 13, 20, 25, kag 34. Blue, violet is your lucky color. Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, ining husto nga panahon para mapakita mo ang imo utang nga kabalaslan sa mga tao nga nagbulig sa imo, Leo. 3, 10, 14, 25 kag 31 mga maswerte mga numero light blue is your lucky color. Kadtuan na ito ng mga Virgo nga nataw Agosto 23 tubtub Setyembre 23. Virgo, ang imo horoscope sa bunga adlaw. Kung ano man ang imo mga himuon planuha para nga ma-meet mong imo expectation bala sa imo ginahimo nga ina. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 15, 22, 30 kag 38. Lucky color, sky blue. Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Kinahanglan preparado ikaw sa dugang nga responsibilidad nga posible ihatag sa imo sang imo superior sa trabaho. Pero nagahulat man ang kayuhan para sa imo Libra. 5, 13, 16, 26 kag 34. Ang imo mga maswerte nga numero, peach is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Hindi pag-isalig ang imo sikreto, Scorpio, sa kabisansin o kay nga mabulgar ina. Mabulgar ina nga daw wala mo gid iya ginapaabot. 5, 17, 22, 31 kag 43 ang mga maswerte mga numero. Apple green is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius naman, mga nataon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Yes, makig-ayo ka sa madugay mo na nga nga nagsungguranay ka mo, paamo ka na. Subong nga adlaw, maangkon mo ang inner peace. Kalinong kagkatawhay sang imo balatsyan. 4, 18, 29, 35 kag 40. Ang imo mga maswerte nga numero, yellow green is your lucky color. Alas 2:43 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, abtik banat sa apat. Ang ito naman, DTX 500 capsule, hindi nato ni napagkalipatan na adlaw-adlaw. Kinanglan ugaliun man naton ang pag-inom sang DTX 500 capsule para sa complete management sang aton sa liver o kunatay. Ini ang may detoxifying compound nga amo ang responsable sa pagtinlo. May mga active ingredients man, phytochemicals, kag antioxidants. Inapangontra naman sa liver inflammation o kung pagubag sang imo atay para nga hindi siya bala ma-fall sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver. That's why kung pwede pa lang sa gamay pa lang nga problema, dapat gid tagaan naton igtalupangod, protectionan pagi sa pag-inom naton sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na mabakal sa mga butika kag tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede mo ina ma-order, pwede man ma-deliver sa inyo mismo puluyan paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika Di Alternativo Medicina. Kay kung problema mo naman ang imahigko mo nga dugo. Nan. Tik magdugo na gani ada natong blood sugar, atong blood pressure, atong blood cholesterol, ang tanan na nga kung kita magpa-laboratory dira ang dugo ginakuha sa aton kag amo inang pamaagi iya nga mahibaluan kung mataas o kung manubo na
Di kon mahigkong imo dugo, problema gid. That's why nga aton man ginarekomendar sa inyo ang pinaka-epektibo nga food supplement nga imo gid ginapangita Xanthone Plus Gold. Kay nga ang Xanthone Plus Gold gindugangan pag gid ni siya sang extracted nga amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Xanthone Plus Gold mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga butika tag 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Alas 2:50 Action Radio Philippines Standard Time padayunon tatawi ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa iton tagsa ka horoscope. Yes, Capricorn na kita, Tita Wilma. Sa mga Capricorn, na tao Disyembre 22, tubtubi na Rujas 9. Oy, Capricorn, may swerte nga mga mag-aabot nga daw hindi mo gid ginapaabot, daw wala mo ba lagi na-expectar. Kag-abi mo, kung may sulusobra ka man lang dera, hindi kagid mag-alang-alang sa pag-share sa mga nagakinahanglan. 2, 10, 19, 26, kag 33 mga maswerte mga numero. Pearl white is your lucky color. Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Sa mga Aquarius, ang sobra-sobra mga kapisan karon nga adlaw makahatag gid ina sang kaayuhan sa imo sa mga masunod nga adlaw. Pero likaw ka lang sunod sa imo horoscope sa mga wala pulos nga istorya in short chismis ba. Mga maswerte mo nga mga numero 10, 16, 20, 38 kag 42. Midnight blue is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang mga Pisces, kung ano man ang mga problema nga ma-encounter mo karon nga adlaw, nothing to worry. Malampuwasan mo gid ina. Kag subong mo man nga adlaw mapakita ang ginatago-tago mo nga talento, ano naman? Kag dayawon kagid sang kalabanan. Mga maswerte mo nga numero 7, 12, 21, 28 kag 35. Your lucky color is beige. Sa mga Aries, Marso 21 tubtob. Abril 19. Posible nga sa pinakauna nga kahigayunan, ininagurong tion nga mangayo kagid bulig sa abyan mo kung sa sinuman nga miyembro sa inyo pamilya. Ang imo balabugal ipahigad lang na balaanay Aries. 1, 10, 22, 37 kag 45 mga maswerte mo nga numero. Oak white is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman Abril 20 tubtub Mayo 20, isa mo kaabyan ang posible magapalapit sa imo kag mangayo sang bulig. Pero maghalong kamay. Mga maswerte mga numero 2, 11, 24, 36 kag 43. Lucky color magenta. Gemini, Abril 21, tubtub Hunyo 21. Nan, mo naman na tao ang mga birthdays ng Gemini. Abril 21, tubtub Hunyo 21, kinahanglan padayunon mo, tinguhaan mo, nga imo mamentinar ang imo pagkamatinawhayon ang pagka-cool mo bala, Gemini, tungod nga malapit ka subong sa mga bagay nga doon nagagamo ang pensar mo. Di magpakatawhay ka na. Coolness. Amo nang imo kinanglan karon nga adlaw. 3, 12, 25, 34 kag 40. Avocado green is your lucky color. Batian mo imo zodiac sign para sa imo horoscope karon nga adlaw. Yes, Marilyn Diaz. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma. Maria Cecilia Pabon Jimenez, mayong hapon, Miss Yes. Miss Jorna Lilipor, yes, dana, nakagwit na kokaina sa iya before, nag-horoscope. With our sister Jocelyn Sugano for her birthday today. Thanks to her, God bless. Kag, Ana Teresa Portillo Exito, kay Faye Peñalosa. Alas 2:54, Action Radio Philippines Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos sini. Action. Simbanwa, mapugaw nga hangin, nagadapyan
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo. Philippine Standard Time. Ang aton man ni Dr. Alfred sa mangosteen choco with stevia. Ang stevia, ano ni siya, natural sweetener, di ba? Dr. Alfred's mangosteen choco with stevia, produkto of course ng Dr. Alfred's nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural, kag 100% organic. Pinaka-the best ni sa mga bata, sa mga nanay nga bagulang nagbata, sa mga nanay nga nagapasuso sa mga bata, kag maayo man ini sa mother's health, no? Ikayong lawas sa mga iloy, para nga hindi matamaan nga maghugos ang ilalawas tungod sa pagpasuso sa ilang mga baby. Kag nagapalikaw pagid sa bugat-bugat, na? Kag nami pagid ni siya sa mga nagaedad 60 paibabaw. Batian nyo na, mga young ones. Ang Dr. Alfred's mangosteen choco with stevia, kompleto ini sa proteins, vitamins kag mineral, nga makasiguro kagid, nga natural, organic kag wala preservative. Siyempre, Dr. Alfred's mangosteen choco with stevia, mabakalina sa mga suking ninyo nga butika, available man sa tinan nga Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, kag sa tinan nga The Generics Pharmacy. That you're leading
Andrea Amanda, mayong hapon. Ay, kay Inday Chinaw si Sir, salamat man. Ha? Mayong hapon gid sa imo. Kag kay Joanne Cabaya, mayong hapon lang dara. Gadula-dula siya, okay lang natawe. Oh. Okay, kay Teddy Tokera Senior. A good PM, Inday Wilma Gapamati. Gid ako sa imo program adlaw-adlaw tamyaw kuda sa Barangay Saga sa Bagos City, Negros Occidental. Okay, salamat gid sa mga taga Barangay Saga sa dira. Kay Lizel, kay Roward Inson, salamat gid sa inyo mayong hapon. Maria Cecilia Pabon Jimenez, mayong hapon man. Oy, kadasig man. Impunto alas 3 ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, amen. Salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma sa Orasyo Emperata, prayer against COVID-19. Padayon kita nga magaampo kag magapangayo sa iya kaluoy para sa atong tanan. Keep safe, stay healthy para sa tanan.
Sa kay Paul Estebar Sukhairi sa imo mensahe ipalabot na to nina sa natungdan kag salamat kid. Sa mga taga Purok Roadside Barangay Tangob, salamat man Christopher Aquino kag sa mga kaupdanan mo dira. April Banag, pasensya gid tungod si Tita Wilma wala na sang panahon. Kita man magapaalam sa itong pagpangilagad sa sininga hapon. Ang ito naman Bible verse for the day nga mabilin sa inyo sa sininga hapon halin sa Psalm chapter 23 verse 6. It says, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever." Madamugin nga salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati pasensya gid. Sa wala naton malabutan nga mga mensahe pero tiop denay naman kita buwas kung makatsyempo bawi kita. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,